Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, nabalakang sanggunian panlalawigan sa Negros Occidental sa pagban sa US sa blue swimming crabs gikan sa Pilipinas. Isa ka grupo sa mga deaf nga mga crab pickers nag-aapela sa presidente sang Bulig sa karon. Ginapanawagan sa karon sang SP sa Department of Agriculture paagi sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Environment and Natural Resources, kag iban pagid nga national agencies nga magpatuman sa tikang para tigayon mabalik ang market access. Ginaduso man ang pagpabakod sang fisheries compliance programs. Ini sa tuyo nga mapangapinan ang palangabuhian sang linibo ka mga mangingisda, mga crab pickers kag industry workers nga nagasalig sa ilang palangamugnan diri. Initanan paagi sa resolution nga sponsor ni Attorney Hope Marie de Pasukat kag unanimous nga seconded sang konseho. Sunod sa resolution, ang baybayon sang Western Visayas ang naga-contribute sang 51% sang blue swimming crab production sa bilog nga pungsod kag nalakip na diri ang Negros Occidental. June 11, nagsira ang US market sa blue swimming crab sa Pilipinas bangod sang kapaslawan sang pungsod sa pag-comply sa Marine Mammal Conservation and Fisheries Monitoring Requirements sang Estados Unidos. 90% sa gina-export nga blue swimming crabs ang pungsod ang para sa US market. Ginahingyo sang SP ang Provincial Agriculture Office, Provincial Environment Management Office kag Provincial Fisheries and Aquatic Resources Management Council sa pag-convene sang consultation para ma-assess ang impact sang market closure kag makadiyon sa mga recommendation. Samtang sa isa ka video sa mga deaf nga mga crab pickers sang Saravia Blue Crab Incorporated nga nagahingyo kay President Ferdinand Marcos Jr. sang immediate intervention para hindi man sila madulaan sa trabaho karon nga nag-untat na sa pag-operate ang mga processing plant. Mr. President, hear our silent voices. We are deaf workers employed as crab pickers in crab meat processing plants across the Philippines. Today, we are afraid of losing the jobs that feed our families because of the ban on the Philippine crab meat exports to the United States. We may not be able to speak, but our hands work tirelessly every day. Through this industry, we earn an honest living, support our children, and help survive our families.